Mga kapuso, duwa kabalay na sunog sa Igbaras, Iloilo, samtang sa Rojas City, Capiz, tricycle na sunog man. Si Julius Bilacaol nakatutok. Makita sa drone video ang madamol nga aso. Inangalin sa duha ka mga balay nga nagkakasunog sa Barangay 5 Poblacion, Igbaras, Iloilo. Natabo ang insidente pasado alas 4 kahapon sang hapon. Base sa investigasyon sang BFP, nagsugod ang kalayo sa balay nga human sa light materials nga ginapanagiyahan sang pamilya Escaba. Ang kalayo ang naglaton sa konkreto nga balay sang pamilya Igiya. Masobra isa ka oras antes ini nadeklarar nga fire out. Lunsay totally gutted ang duha ka mga balay. Nagapadayon pa ang investigasyon sa gintunaan sa sunog. Apang base sa inisyal nga assessment sang BFP, ang kalayo ang nagbilin sa ginabulubanta 2 milyones pesos nga kahalitan. Pwede pa ini magsaka kung makadeklarar sang propiedad nga nahalitan ang mga tagiya sang balay. So dati nga naman sila nga may nagtuhaw na nga kalayo. Makita naman sa sini nga video ang madamol nga aso kag pagdabadabas ang kalayo. Ang nasunog amo ang tricycle nga ginamanihon ni Ronel Palma sa highway sa Rojas City. Sa investigasyon sang BFP, nagapondo ang tricycle malapit sa isa ka establishmento. Sang hinali lang may nag-i-grab sa motor kag gilayon nga nagibol ang kalayo. Wala man napilasan ang driver nga gilayon nakahalin sa tricycle. Totally damage sa motorsiklo. Ang sidecar sini ang wala man nataman. Padayon pa nga ginaimbestigaran sang BFP ang insidente. Agud matumod ang gintunaan sa sunog kag kun pila ang kahalitan nga gintugas ang kalayo. Nagapundo nga manuglakat na siya. So mo nga nag-spark ang iyang motor sa iyang tricycle. Upod kay Romel Porquilla, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.